Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, July 15, 2026. Live-in partners ang American marine biologist nga ginpatay sa Negros Oriental nagnegatibo sa pagpangmolestya. Ginakabig nga primary witness sang PNP. May dugang nga kaso sang ASF nga na-record sa slaughterhouse sa Bacolod City. PNP ginaimbestigaran ang threat nga ginhimo online sa isa ka private school sa San Carlos City. Missing nga mga isda nga naanod sa baha nakit-an na. Kag sa good vibes, STIWNU ginapabugal ang ilang criminology nga kurso nga nag-number 1 sa NIR sa top performing schools. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, content creator ginareklamo sa pagsakit sa ido for content. La Carlota City LGU nagpaathag nga hindi nila ini empleyado. Ginkainit sa mga netizens kag animal rights group ang video nga gin-upload sa Facebook sang isa ka local content creator sa sur nga bahin sa Negros Occidental kung sa diin makita ang pagtampuyong sini sa isa ka ido. Sa unang bahin sang 16 seconds nga video sang vlogger nga si Jomon JTV, makita nga may ginauyatan ini nga ido. Sa tunga-tunga nga bahin sang video didto na kag gintampuyong ang ido sang vlogger nga may 2,500 followers. Bangod sang impact, nagtabog ang ido kag mabatian pa sa video ang pagtiyangak sini. Nagapanawagan naman ang Backup Project PH nga i-report kag hindi na pag-share ang original nga video agud hindi na ini makahatag pa sang dugang nga views, engagement kag exposure sa nasambit nga content creator. Nag-coordinate ang animal rights group sa nagkaigo nga ahensya, local government unit kag mayor's office sang Banwas ng Kawayan sa Negros Occidental agud mahatagan aksyon ang pagmaltrato sa ido. Nakabutang sa profile sa vlogger nga empleyado siya sa La Carlota City PAO. Apang ini ang ginpanginwala sa natungdan nga opisina. Ang nasambit nga video nga gin-upload sa vlogger sa Lunes, Hulyo 13, ang tubtub karon wala pa madlit sa social media. Ang pagsakit sa mga sapat ang isa ka pagsupak sa Animal Welfare Act kung sa diin pagkapriso sang tubtub isa ka tuig kag multa nga tubtub 100,000 pesos ang sarang iga-impose sa violator. Sa number 9, dog pound sa Bacolod puno na. Si Rivet hindi na anay maka-impound. Temporaryo nga wala nagapatuman sa impounding sa mga ido ang Bacolod City Veterinary Office bangod puno na ang dog pound sa syudad nga nahamtang sa Barangay 35. Ginsiling ni Dr. Janine Sartho, Assistant City Veterinarian, nga isa kagatos ka mga ido lamang ang sarang ma-accommodate sang dog pound. Apang sa karon, nagdangat na sa 107 ang yara sa sulod sang pasilidad. Bangod sini, wala na nagapang-impound ng CBO sa mga barangays. Dugang pa ni Sartho, ang mga ido nga ginasuspetsohan may rabies kag ang mga layaw nga ido sa mga eskwelahan ang ilaman sa gihapon pang takpon agud malikawan nga makapanghalit sa publiko. Nagpanugya naman si Sartho sa mga pet owners nga mangin responsable sa ila mga hinukdanan. Samtang ginkumpara man ni Sartho nga posible sa masunod nga bulan pagasugdan na ang rehabilitation sang dog pound. Handa na mga materyales nga paggagamiton sa pag-rehabilitate sini apang hindi pa makasugod ang pag-obra sini bangod madamo pa sa mga illegal settlers sa sulod sang dog pound. Sanig sa records ng City Engineer's Office, may 148 ka mga balay ang natukod sa sulod sang compound sang dog pound. Padayon pa nga ginaasikaso sang syudad ang pagpatuman
sang rehabilitation. 12 million pesos ang pondo nga ginpain sang syudad para sa pagpatukod sang bag-o nga building kag pagpalapad sang dog pound. Kung tigayon ang mapalapad ang dog pound, sarang na ini maka-accommodate sang 500 ka mga ido. 106, 107 ang headcount. So, over pagyapon ta. And then, ga-accept naman ta sang mga suspected rabies cases. And which is why wala ko pa impound, not unless schools. Kaya ang schools ang medyo mabudlayan. Kaya they cannot put a mini shelters. Kaya I was able to speak with the division head. Amo na bawal gali ang mga schools to put up like mini shelters for their stray dogs. Sama na gina-prioritize ko na kuha anay ang mga ano. Ilang capacity sa 100 lang. Oo. Tapos sa subong, as much as, do lapit-lapit naman gid na siya, hindi pa gid feasible or nami pa gid ang area. So as much as I would like to cater all those mga gusto mapa-impound, it's also a way of teaching the pet owners to be responsible. Nga hindi basta-basta hindi kami basta-basta magkuha sa mga dogs, kag hindi man sila basta-basta makasurrender. Sa number 8, PNP, ginaimbestigahan ang threat nga ginhimo online sa isa ka private school sa San Carlos City. Gilayon nga ginrespondihan sa San Carlos City PNP ang ginreport nga pamahog nga natabo online sa Kolehiyo de Santa Rita. Ginistorya sa mga pulis sa mga madre nga nagadumala sang kolehiyo. Mga alas 11:30 kainis ng aga sa nakabaton sang tawag ang PNP gikan sa 911 Bacolod nga may isa ka ginikanan nga nabalaka matapos makita ang threat online. Sa isa ka statement ginsilisang Kolehiyo de Santa Rita nga ginaseryoso nila ang pamahog kag may mga ginpatuman na sila nga mga tikang. Padayon nga gina-trace ang ginhimo nga account nga amo ang nag-post sa pamahog kag ginapabakod na ang seguridad sa eskwelahan kaupod ang PNP. Ginapanawagan sa tagdumalahan sa eskwelahan ang komunidad nga manginkalma lang kay initanan gintugyan na sa PNP. Damlag pa ginpakasuhan na ni San Carlos City Mayor Renato Bustillo sa PNP ang mga persona nga naghimo sang serye nga bomb threat sa syudad sa tinalikdan nga semana. Sa number 7, electrician nga nakuhaan sang video nga nagapangawat dakop sa buy-bust operation. Nakuhaan sa closed-circuit television camera footages ang pagsulod kag pagpangawat sa isa ka lalaki sa isa ka establishment sa Cadiz City pasado las 12 sang kaagahon sang July 11. Pagkakita sang lalaki sa CCTV, iya ini hinliso. Mga alas 10 ang aga sa amuman nga adlaw na dakpan sa buy-bust sang Cadiz PNP ang suspect na ginkilala kay alias Ariel, 30 anyos, taga Toledo City sa Cebu, kag temporaryo nga nagatiner sa Andrea Village sa Cadiz. Nakuha sa suspect ang 34,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa operation nga ginpatigayon sa Barangay Zone 2, Cadiz. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ginpasaka kay alias Ariel nga nagaobra bilang lineman kag electrician. Sunod sa Cadiz PNP, wala sang complainant kaya nagpasaka sang kaso nga theft batok sa suspect sado. Sa number 6, missing ang mga isda nga naanod sa baha sa Gihungan City, nakit-an na. Nakit-an na kay ina sang udto ang bangkay sang missing nga 44 anyos nga mananagat nga ginanod sa baha sa sitio Bateria, Barangay Poblacion, Gihungan City sa Lunes, Hulyo 13. Na-recover ang iya nga bangkay malapit sa suba sa amuman nga lugar kay ina. Pilaman kaadlaw nga nagpatigayon sa operation ang mga rescuers para makita ang iya sini nga bangkay. Ginhingagaw pang idog kuntani sa mga mangingisda sa Lunes ang ilang nga mga bangkay kag nagsaka ang tubig sa suba kag nagbulig ang biktima
nga ginkilala kay Rachel ugaling ginanod siya sang tubig padulong sa dagat. Nagbuligay ang Yulngan City PNP kag CDRRMO sa pagpangita sa mangingisda. Panawagan sa otoridad sa mga pumuluyo likawan na ang pagpadulong sa suba kag sa dagat kung masulog ang tubig kag nagasaka ng level sang tubig para likaw sa pareho sini nga insidente. Sa number 5, kasunod sa mabunok nga ulan dala sang Bagyo Inday, ginanod padulong naman sa Ibid Creek sa Lakas Seliana mga volcanic debris andamlag pa nagikan sa pagbuka sang bulkan kanlaon. Gani resulta siniliwat naman nga nagtapan ang Ibid Creek sa barangay Biak na Bato sa Banwa sang Lakas Seliana. Sunod kay Rimwell Laho, ang information officer sa Banwa, sila nakapakig-angot na sa Provincial Environment Natural Resources sa office para sa clearance o kung special permit nga magpatigayon sang quarry bangod sakop ini sa protected area. Nag-expire na ang sadtuanay na issue nga permit. Pathag ni Laho, importante nga mahawanan liwat ang Ibid Creek bangod nga maulanon na sa karon kag kung mag-ulan hindi manegar ang posibilidad sang pag-awas ng tubig nga mag-aapekto sa mga pumuluyo sa palibot. Nagpakig-angot naman sila sa gobyerno probinsyal kasubong para mabuligan ang paghahawan sang creek sa tion na may clearance na. Nagpakig-angot man sila sa Department of Public Works and Highways para magbulig man sa clearing operation. Makapila man ka beses nga nagbugas ang abo ang bulkan kanlaon kag sinilamang na record ang ikaapat na nga moderately explosive eruption sa bulkan sining natuig. Nagdamol sa mga nagdadamol man nagkalahulog nagkalaanod yung mga volcanic debris pato pa din liwat. Oo. Kay tungod nga ano na gani sir, special zone anda sir no, sakop siya sang ano, Tungod nga ara siya sa protected area. protected area. Within protected area, that's why nga Kinahanglan permit. Mention sa nga niya dinar. Sa number 4, Civil Service Commission na nag-reverse ang desisyon nga damlag pa nag-dismiss sa serbisyo sa isa ka abogado sa idalam sa Provincial Legal Office sa Negros Occidental. Ginmando man ang iya nga reinstatement. Probinsya mag-file sa motion for reconsideration sa amo nga CSC decision. Gin-reverse ang CSC kag gin-set aside ang dismissal sa atong 2020 ni Ernie Magaspal nga attorney for sa Provincial Legal Office. Gin-grant ang appeal ni Magaspag sa kaso kag gin-exonerate siya gikan sa mga charges. Ginmanduan ang provincial government sa pag-reinstate kay Magaspag. Lakip na ang pagbayad sa iya sang full nga back salaries o purang emoluments kag benefits humalin sang pag-dismiss sa iya tubtob sa iya nga reinstatement. Nakasaad sa CSC decision nga gin-promulgate sang June 17 nga ang serious dishonesty and falsification of official documents nga charges bato kay Magaspag ang hindi suportado sa substantial evidence. Sunod sa CSC, ang kaso nagikan sa isa ka anonymous complaint nga gin-file sang August 30, 2019 nga nag-aalegar nga may mga abogado sa Provincial Legal Office nga masami absent o kung late. Nasandi kang kaso sa probinsya sa CCTV footage summary report nga ginaalegar nagapakita sa discrepancy sa physical presence ni Magaspag kag sa iya biometric logged DTR entries. Sa pag-reverse ng CSC sa desisyon sa gobyerno probinsyal nga pag-dismiss kay Magaspag ginsiling sa CSC nga ang biometric time tracking system mas may mabugat nga ebidensya sa wala na authenticate nga CCTV summaries. Si Magaspag ang nagasaulog sa iya nga ikasisenta nga kanlawan subong nga Hulyo 15. Ginsiling naman ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nagapanindugan ang probinsya sa ila sining nga desisyon kag mayara sila sa nga substantial evidence. Sila ang mag-file sa motion for
reconsideration. So far, sir, we are focused, sir, on the decision of the central office. We plan to overturn the decision since we stand by our decision to dismiss Attorney Magaspag based on substantial evidence on record. Sa number 3, may dugang nga kaso sang ASF na record sa slaughterhouse sang Bacolod. Nagapabilin pa sa red alert status ang Bacolod City Veterinary Office para sa hugot nga pagbantay sa mga kaso sang African Swine Fever sa syudad. Ginsiling ni Assistant City Veterinarian Dr. Janine Sartho nga sang ginpatigayon nga random sampling sa mga baboy. May isa ka baboy nga yara nagkuntani sa slaughterhouse ang nagpositibo sa ASF. Bangod sini, mas ginpahugot ang pagmonitor sa mga ilihawon nga baboy sa slaughterhouse agud malikawan nga mabaligya ang mga baboy nga apekto sang apektado sang among nga balatian. Suno kay Sartho, humaling Hunyo 30 tubtub subong nga adlaw, may masobra na sa 20 ka mga baboy ang ilan na test kag kalabanan diri ang nagnegatibo man. Una na nga ginsiling sa CVO nga may duha ka baboy sa alihis kag duha man sa takuling ang nagpositibo sa ASF. Gilayon nga ginkordon sa syudad ang 500-meter radius sa palibot sang tangkal nga ginatiniran sang amo nga baboy. Apang nagnegatibo man sa ASF ang mga baboy sa palibot suno kay Sartho. Ginahatagan sa karon sa dako nga pagtamod ang pagpatigay sa random testing sa mga barangay nga may reported hog deaths. Ginako man ni Sartho nga may kabudlayan sila sa pagtest sa mga backyard hog racers bangod nagapamalibad ang mga ini nga magkooperar. Samtang wala pa sa gihapon mapatuman ang border control sa mga entry points sang syudad. For one, we have diri sa alihis, wala sila gapasulod kaya mo na nga ang reasoning nila is kami ang gadala sa virus kaya jump me from one farm to another. Pero ang team natin is nag-disinfect man, ga-change PPE, ginabili lang na ang PPE nila sa area, ginasunog man. Ay para at least nga wala gid taga-transmit sang ano. And then during the days nga, let's say may patay, hindi na naman ipagsabay ang surveillance and ang pagkadto sa mga napatsyan. So let's say today nga may report nga napatay, after 2 days pa na naman kadtuan or after the day after ang for the surveillance or to detect the 500 meters para gid tinlo gid kumbaga wala transmission. Sa number 2, 24.9 million pesos nga pondo para gamiton sa operations ng Provincial Biosecurity Task Force sa away kontra sa RSSI ang gin-aprobahan na. Sinilamang nga adlaw gin-approve ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pondo nga gamiton sa operation sa sulod sang 6 ka bulan. Dako nga bahin sa pondo ang napain para sa labor suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz. Nalakip sa ginapatuman sa karon nga mga hinikuton among genome sequencing sang RSSI. Ini para mapat-od kung ano gid pala ang RSSI. Ginapatuman man ang propagation sang local parasitoids kag predator insects and fungi. Biyag sa Negros Occidental nga mag-go green o kung maggamit sa biological control sa away kontra RSSI. Suno kay Diaz, igatap sang probinsya mga laboratory sang sugar mills. Ginapat nila kung ano gid kadamo ang tigayon nga ma-produce na fungus. Ginapatigayon naman sa karon ang pag-mobilize sa mga personnel. So, as early as next week, kung maaprobahan na ni Gov, we're on our way to the production, and then unahon na natong iban ng mga level 1 pa lang kay para hindi na sila pagdapuan sa aton ng mga RSSI. So this is to save again our 2026 na crops. For 2027 crops, dapat halin pa lang sa pag-preparation ng soil, patdan, dapat may harata soaking, no? And all the things that again shortcut na subong. Kag sa number 1,
Live-in partner sang American marine biologist nga ginpatay sa Negros Oriental nagnegatibo sa pagmolestya. Siya ang ginakabig nga primary witness sang PNP. Ginpahayag ni Police Colonel Timor Alam, Director sa Negros Oriental Police Provincial Office, nga duha sa 5 ka mga suspect sa pagpatay sa marine scientist nga si Kenta Carpenter ang lapit na lang ma-identify. Apan sa karon, hindi pa mabulgar sa Provincial Director ang dugang nga mga detalye bangod nagapadayon pa ang investigasyon. Base sa mga nakuha nga ebidensya, isa sa mga anggulo nga ginalantaw sang kapulisan amo ang robbery matapos nga ginkuha sa mga suspect ang 75,000 pesos nga cash, laptop kag binoculars sang biktima. Samtang nagwa sa resulta sang vaginal swab nga negatibo sa pagpanghimulos ang live-in partner ni Carpenter matapos ang alegasyon nga ginhimusla ng Pinay sang mga suspect. Hulyo 12 sang gabi sa nagalantaw sang TV sa sala ang 73 anyos nga si Carpenter upod ang iya 34 anyos nga partner sa nagsulod ng mga suspect kag gintiro ang dumuluong. Isa ka professor sa Silliman University si Carpenter ang kinalaman sa iya obra angot sa fish biodiversity sa Pilipinas. She is actually helping us with the investigation po. Kasi mayroong news about her being harassed or raped by the suspects. Is there any confirmation, sir? Yung allegation niya po, ma'am, is hindi pa po ma-confirm because when we subjected her for vaginal swab, negative naman po, ma'am. Ano po yung tawag sa kanya, sir? Witness? Or siya po ngayon ang primary witness natin, ma'am, kasi siya po yung natitirang buhay po. Saka kasama nung victim po nung nangyari yun. Sa Good Vibes, nangin rank 1 sa tanan nga mga universidad sa Negros Island region sa passing rate sa mga nagkuha sang criminologist licensure examination. Inang ginapabugal sa eskwelahan, kaupod ang kumpleto nga pasilidad para sa mga future law enforcers sang Pilipinas. Kung ano ini aton hibaluon sa report ni Richard Caballero. Ang Criminology Department sang STI West Negros University sa Bacolod City ang nangin rank 1 sa tanan nga mga universidad sa Negros Island region. Kung passing rate sa mga nagakwa sang criminologist licensure examination ang pagastoryahan. Magluwas diri sang tinalikdan nga resulta sang licensure examination sang February 2026 nangin top 3 performing school ang STI West Negros sa Bugos nga Pilipinas. Siguro sa mapabugal naton, Sir Richard, no, nga kinalain sang BS Criminology program sang STI West Negros University isang aton gid nga board exam rating, no, kay siyempre with humility kag pride din namon nga ipabugal sa tanan nga ang criminology program sang STI West Negros University is the top performing criminology school sa Negros Island region. And recently, kita man din kilala bilang rank 3 sa bilog ng Pilipinas, no, as being the top performing criminology school. Sa facilities naman, may 7 sila ka mga forensic science laboratories nga para gid lamang sa mga nagakuha sang criminology nga kurso. Lakip na dire ang ilang nga firing range kung sa diin ginatudloan ang mga estudyante sang responsable nga paggamit sang pusil. Self-defense room kung sa diin ginatudloan sila sa mga sari-sari nga martial arts. Crime scene investigation room kag moot court room para mapakita sa mga estudyante ang aktual nga nagakatabo sa korte. Kag air-conditioned man ang tanan nga mga pasilidad. Tungod sini nga may kumpleto kita diri nga facilities kag ang aton nga mga nagatudlo di nga mga faculty specialized sa sini nga mga criminalistic subjects ang aton kabataan maka-ensure gid saya nga ang natun-an nila nga concepts kag theories, no, sa BS Criminology nga program ma-apply gid nila, magamit gid nila with the aid of these facilities naton. Ini agud ma-expose na sa real world application ang mga estudyante. Disiplina, professionalism, leadership kag teamwork. Ini ang core values nga ginatudlo sang STI West Negros sa mga future law enforcers sang Pilipinas.
Recently, we have 1,718 no, ka mga estudyante. May napag-graduate kami nga 300 plus no, kabilog ng mga students, and padayon gina nga naga sige-sige ang aton nga numero nagataas no, kay they preferred STI West Negros University kay wala labot sa quality education nga gina-provide naton diri. Ina-equip natin ang mga estudyante sa practical applications, hand-on trainings no, sa mga lessons nga na-learn din nila, hindi lang sa sulod sang eskwelahan kundi gina-expose naman sila outside sang bulutuan naton. Kaupod sang STI West Negros University ang nagkalain-lain nga mga ehensya sang gobyerno. Ini agud mapasiguro nga ma-expose ang isa ka estudyante sa mga trainings tubtob nga madiskubre na niya kung sa diin niya gusto mag-ubra. Sa mga gusto mag-eskwela criminology nga kurso, no, gina-invite ka mo diri sa STI West Negros University kay aside nga kung gusto mo ya nga disiplinahon imo kaugalingon, gusto mo ya sang quality education, gusto mo maging leader, ang kurso nga criminology is the right choice for you. Kaya nga wala lang kami diya gatudlo lang sang estudyante, kundi ginapreparar ginamon ang students namon for their future careers as law enforcers, leaders, and public safety officers. Gani sa mga wala pa makadesisyon kung ano nga kurso ang dapat kuwaon. Basi pa lang, inina ang sign nga i-consider nyo ang BS Criminology sang STI West Negros University. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kaya of course, kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay John Randolph Rubin. Good afternoon and thanks for the news, Digicast Negros. Thank you man sir sa paglantaw. Lindo Sunyo, maayong hapon man sa imo. Mating Gears, hello Ma'am Barbara. Good afternoon, Digicast Negros. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast NIR. And Ma'am Barbara, always watching from Bacolod. Susan Sanchez, maayong hapon, Digicast team. Of course, hi kay Sir Romel Mahilom Galio. Watching always, Gerardo Marquez, hamba niya. Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast, Ma'am Barbara, always watching from Saraet. Ma'am, please shout out kay Eva Cole kag Dari De La Cruz. Happy birthday sa ilang nga duha. Happy birthday kid sa inyo nga duha. Desiree Bernal watching lang in Manila. Hi of course kay Michael John Laurencio and Sayam. Ay ginbaliskad siguro Peliejo. Ginbaliskad ang ngalan. Kagamuya itong top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Mind up.